Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 10:06. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbilita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Kilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga palangga na muntag palabati, region-wide, mga palanggan kita sa nabilin 51 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, Petsa 2. Biyernes na mga edisyon sa inyo sini nga palatunturan sa kinaandan, liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwasa sa katon news team. Ato sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sini nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini batang dulungan oras sa gabi ang aton sini ka patrol to Crosswind Patrol. Kaya na para nga nabiyaw sa pinakabahay sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat himorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Action John Diaz mga responder. Back to back sa aton nga piloto action ninyo Bogina. Update sa COVID-19, balita national, international, flash report, breaking news. Kinatutukan nila ni Action Andy Pensor. Of the bagita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Si Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talong Silad Sagbago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel
Pinyalan. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin 49 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Makatutok na sa ato sinikapagpangalagad si Arnel Binares Sr. Hindi man magpaulihi ang Arnel Binares Jr. Si Toto Andro Mamon Binares. Hindi taman pagkalimtan kay basi kung magsunggod sa Balao. Kay Alex Montesada mayang gabi ha. Kag sa iya dala nga mga kaupdanan. Si Rinaldo Poderoso ara manoa. Si Juan Miguel Digomon. Tamyayo lang si Maribel kag si Nonoy de la Luna. Jenny Solgon and family, happy listening. Kag kay classmate ko dira Ramil Pagsubiron. Kay Susan Gonzales da. Mayroon dira nga pagpa-urok-urok ha. Dali lang kay may plus report ang ato City Patrol with John Diaz. John, please come in. Motor kontra isa ka Toyota Innova Action Eric, no? Amo ni ang aksidente nga resultado sa nigda mga gabi. Diri sa area mismo sa Dalan Araneta, sa kami sa marakit ng Observe ng Bacolod. Hindi sa laton diri nga papangusisa ang tabo sa diri Action Eric doon sa Gaidan, bala. Sang isa ka motorsiklo ang ining Toyota Innova Action Eric, no? May mo kilala mo ni kay ang inyong plate number parehogid nga duhay, no? Tropa ang nabigkasakay sa motor. Daw tropa, no? Kay ari di kani ang aton nga mga kapulisan. Okay. Si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman, ari di kami gabi. Pero area na ka 8, galing kiti do kilala din nila. Ang isa mo dire ka kilala do si certain Kuya Jerwin to ba? Mahimo kilala to nila si certain Isidro, no? Si Isidro, amo to ang pirason, no? Siningagot ka sa aksidente sinigidamang nga gabi. Jan? Yes. Klaroon ko na si Jerwin, ano na siya ng driver sa Toyota? Hindi do nagresponde diri sa lugar. Kilala ni nila ang pilason, no? Oo, bali ang Upod nila Action Eric. Upod nila ang nagamotor, kaya doon nagasinundan ay sila diri. Upod ni Kuya Jerwin ang nagamotor. Yes, Action Eric. Tapos sila man nagbulig ni kay Kuya Jerwin. Yes. Tapos ang driver sang Toyota, ano na? Toyota Innova? Agi na-check na to kay gusto yan ay si Sir De Guzman, ang driver sang Toyota Innova. Amo ng pulis ng driver. Gina-confirm na to ko pulis ko nanon niya nga profesyon, no? Posible mo kayo na may pulis na responder man. Si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman nakalabay sa area. Oo, nakalabay sa okay. area. Kay kilala yun ang sakay sa motorsiklo, bala? Nga upod ni Kuya Jerwin. Yes, Action Eric. Okay, pero ano kamusta sitwasyon sa nagasakay sa motor? Okay lang? At may mga palak sa may mga pila sa iyang tsura. Iyang nga ilong kay na sa iyang agtang, ano sa iyang mga kakamot, sa iyang mga batiis Action Eric. Okay. Dapat sa lasda sa iyang lawas, pero mga minor injuries lamang ng konsin, no? Kay kalayo bisang itabugan. Tabo mo sini, no? Naglabog siya gle? Naglabog kay kalayo sa distansya sa motor kag nga Toyota Innova. Okay. Ang tabo sini diri Action Eric kamot sini. Ining Toyota Innova nga nagdawag sang maron ang alin dito sa may north, alin sa may downtown padulong na south. Okay. Ang direksyon Action Eric. Ay ning motorsiklo amo man ang direksyon niya, no? Same direction. Same direction ang silang duwa. Ang natabo sa diri initially sa tuwing mga kapulisan nga alin sila south to north direction. Una-una ni gawa ang Toyota Innova. Okay. Nagsagaid ni diri sa may passenger side ining motorsiklo. Actually pagsagaid kani alin din sa may backseat nga bintana para ang igo. Okay. Labot dito sa may side mirror, paglabot side mirror, kakas ang side mirror.
may mo guro dasig-dasig ang pagpadalagan kay karayos ang distansya sa motorsiklo naglabot ng mga around 100 meters. Di nang dalagan dasig ang motor ko ng Toyota. Initially, ang motorsiklo medyo dasig-dasig ang pagpadalagan, aksyon ni Rekan. Okay. Kaya kung diri na lang natin sa lugar, nagasunod sumong sa may Toyota Innova, Oh. may mo bala nasagaidan niya na lang alang so siguro, Okay. nagsagaid sa sinayad sa may passenger side, Aha. sa nga salakyan, aksyon ni Rekan. Kaya mo to ang natabo, dumiritso sa diri sa may kilid sandalan, Okay. karayos ang iyang din lakat pa, no? Kag pagsudsud, gurus dala no ni? Amo na ang nakaangko nila So- sa mga injury sa ilawasa. So kung mo dyan, kung ang tawon ko report mo, ang motor, amo yan nagsagaid sa Toyota, kag nakabuilo siya, mo to nga nagbaliskad siya. Yes, action direct. Not necessarily, ang imong guwa sa Toyota. Yes. Ah, okay. So, ang guwa is self-inflicted? Ano tabo, Sir Redo? Ano yung tabo, Sir Dam? Sa initial investigation ko, ang Innova raman sa right of way. Okay. Tapos ang motor, medyo dalo-dasig-dasig ang pagpadalagan niya. Hmm. So, happy na nga nag-swerve sa pawala. Ang motong nalabot niya ang side window, ang Innova. Ang ino ba? Malbot sila nga, Sir. Duga sundanay sila nga doon, no? Yes, so bali different way sila. Pero isa lang sila ka-way sa napadagan. Different lane, isa lang ka... Happy na nga nag-swerve pawala ang motor. Doon nag-alang-alang sa liko pa wala, Sir. Doon Doon nag nagkurba, nag-ano sa pod na sa guro. Kaya biya guro, makauna ng Innova. Innova. Sir, kamusta ang driver? Sa motor? Apo na si Pointer. Sige na daw. Ha? Kamusta ang driver? Malman sa do minor Injury. minor scratches na lang itong mga injury. Pero advice ang ko sila ka dalang dito sa hospital. Sir, ano tumalan? Isidro, ano tumalan? Isidro Pactaw. Nagabago? Yes, sir. Sir, matabo ko, no? Ano ko ng istorya nila, Sir? Masitolay na sila, sir. Okay. Okay na lang sa piyak. Okay man na sa piyak. So, mabala na sila sa Sunday. Ano itong profession niya man, media ka, Sir? Ang sa, ano? Motor? Ang motor? Ang motor? Buhay ko kay di idea, sir. Pero, hubog. May advice at manbal sa isang mga first responder ta, mga naka-inom dito sa intoxicated. Nakainom. Kasi Ano Isidro ka, motor? Pactaw, no? Yes, sir. Sino nga nasa driver sa Toyota Innova, Sir? Si Valiente, sir. Ano? Valiente. President Valiente. Oo. Si anong full name? Valiente. Ano? Valiente. Kaya magaling kay Sir ang iyang driver's license. Ano, Sir? Ready. Freddy Valiente. Taga din na siya, Sir. Tagatangog. Nakatangob. Makuli. May sa no? Yes, sir. Okay. So, sa buong buwas na sa tulay na lang sila, Sir? Sunday ko no, sir, kay gayo man tong sa piyak na parte tungod sa mga bruises, sir. Sunday ko no, sir. Okay. Sige, padlagan nila. Asang isa, no? Lobo ng gaya. Yes, sir. Sir Aureliado, thank you again. Yes, sir. Thank you, ma'am. Action direct si Sir Aureliado, ang traffic investigator sa station number 8 sining gabi. Okay. Amo na ang iya Maya man na kayo dami si Tolmet nga matabo ah. Okay, do kita ko na do ang nagapastar to. Si Sir De Guzman, no, nagapatunga bala sa duha ka partido. Para bala mabulig-buligan kag maplastari ko na no matabo sa direksyon na kasi nagkaroon to ng aksidente gid man ang natabo mong, no? Yes. Amo na galing kay may mga injury gid ini nga sakay sa motorsiklo sining gabi. Amo na ang isa pa kinatabo kay Yara gid sa influensya, no, sa makahulubog na ilimnon. Ang sakay sa motorsiklo kag ako Manila nga bagay sa Ronaldo nga siya gid to ang do may sala kay alang-alang siguro liko kag ara man sa right lane no ining Toyota Innova action na Eric no sa sini nga mga tinion ko na makita naton do istorya na gyapon no aning driver sa Toyota Innova kag ang sunod ni mga himata ni nila siguro mahimo ginaplastar ni no kay may mga ginapangayo sa diri nga mga dugang nga mga detalye kag impormasyon action na Eric. Okay. Anyways, amo na ang pinaka-latest nga update no ni. Tubangan ka Libre? mo Transcom na? Ha? Tubangan ka mo Transcom? Hindi dito mga Transcom layo ni action Eric no. Ali na di sa may AutoZone dala lapit simbahan. Okay. Simbahan sa nga barangay Tangob diri na kabilampi nga naka-plastar sa gabi kay diri ni nagluntad ang aksidente. Kalayo gid dili medyo dulom-dulom na yung lugar eh. Dapat turo kundri ka naglabay tinay kay giniya sa pagpadaragan kay medyo dulom ka dong lugar kay dulong raan. Then kung di ka ba masyado kamurot kag yara ka pa sa influensya sa makulubong ng Libnon na disgust gid no. Anyways, si subong materion ang motorsiklo gindala pa temporarily sa may police station number 8 for proper disposition. And then ito ang sakay sang motor mando gindala diri sa may Bacolod South General Hospital. Kay although naabot naman ito sa first aid sa mga emergency responder,
Pero ako dili ang advisory sa Arroyado dalon gid sa may hospital para man nga mabulong aksyon na Eric, no? So far, amo na ang pinaka-leading update, report may kagtanan sa nga vehicular accident nga nagdulot sa sinig mga sabi diri mismo sa area Sandalan, Araneta, sakop sa barangay Tangub, sunod sa Bacolod, mga ka-aksyon. So totalan ng ka-aksyon tandaan nga isa sa rason sa magsugat na balatian sa Tulawas, ang paguyang sa napagnubo. Libot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kay Aksyon na John Diaz. There you have it, live report from where the action dira sa Maydaran sa Araneta. Area na sa barangay Tagob niya. Ang motorsiklo doon nagsagain ni sa Toyota. Kita sila dalagan sa motor na sa gipit. Sakit ang side mirror. Nakabuylo. Guro kati nakadrink man ang driver. At medyo nagbulobaliskad siya. Mga minor bruises na to kay na kung si Police Staff Sergeant Arroyado pa ang pangabalon sa interview ni Aksyon John Diaz. Ako na perming advice na mula, basta ka nagdala ka sa lakyan, ayaw lang mag-inom. Kung nakainom, hindi na madala sa lakyan para layo sa disgrasya. Diba? Tarabla si Junior kasi Senior Toto Andro Binares. Kung dala sa lakyan, may gainom. Kung layo sa disgrasya. Ang report kinabatihan bago lagid na ginadulong sa iyo sa kalawansang
nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi nila sa kay Jeep Magtubo Hamantok. Check attendance lang siya. Si Nonoy Kagchiri Duario and Kiss dira sa Maaw. Good evening. Tamya ko lang kay Maninoy Boyet kag kay Maninay Cora Loserna dira sa Barangay 30 aling kay Juan Miguel Digumon. Sa kay Mark Hansel Valderas, Trexie Ibosillo, mayang gabigid. Sa kay Malisa Magbanwa, good evening. Romulo Batang, nagapaurok-urok in Action Night Patrol. Sa kay Cherry Perez, Hacienda Loigoy Granada, monitor gid siya. Gerans Barela, tamya ilang dira sa Villa Angela, monitor ang asawa niya si Jessica Barela. Milili Oligo sa Vani Cafe Tangob, nagamonitor man. Nilida Lopez kay Kuandra Manong Emil Lopez. Si Manang Nilida kag Manong Emil Lopez na may gining absent niya. Jessamine Bobby, shout out sa akon bana, love you. Marjon Aleha. Rin na kay Jessica May Babe. Athaya Kim Iriman, mayong gabigit Elizabeth Malaka Gamala, may gabi. Sa kay Idol Greg Gargalicano. May gabi dala kay Idol Greg Gargalicano. Kamusta si Parin Stephen kag si Kumari ko Angel Oy? Ihado ko i-check kag kay Samuel Oy. Mr. and Mrs. Lori Oy and family dila sa Takuli, may gabigit Kay Alexis Puentes na ba, parok-uro ko. Sila ni Parin Ken ron sa guys sa Tokyo, Japan, kag Eliser Likayan. Sa kay Elizabeth Malaka Gamala, ara man parok-urok man. Sige, ang iba karon naman kay si Aksyon Roger Gotib, naka-standby sa line number 2. Update ini sa aksidente na tabo bala kinasang hapon. Duwa ding patay sa di ang piraso, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Jer? Okay, dali lagid kay Araman, kakuan man, nagahatag man udyo. Okay, i-check tayo sa Aksyon Roger Gutib. Kay update, inaktualisan tabo bala to sa Barangay Jerusalem, sa Cadiz. Kay may 3 to ka persona, hanggang kasanay sa motor, no? Na bungguan nilang kuan. Ang tracking nga may karga, tubo bala, sus patay gid ang 2 ka magutod. Ang tiya nila nga gaangkas, may lang kadaway gid man sa mga serious to nga pila. Siguro mga bulubagras. Ito po tamaan ining 2 ka magutod nga isa diri sa ila driver, no? Kay ang ilan nga tiya do ari ni sa likod nga nagaangkas man mo, no? So dasig-dasig laga nila ara man sa lugar ang tracking nga nagkakarga sa tubo. Ay disgrasya tanan na bunggo nila. Aksyon Roger no development, Jermaine gabi. Yes, actually, ginasunlog ko rin sa akon nga monitor. Do gina kanya ka, do gina sunlog ya ka. Yes, Action Eric. So, ang pila ka mga palapak Action Eric naton, samahin si Action Eric sa isa ka insidente Action Eric sa aksidente kay ina si may mga initial nito nga pag-elektoral Action Eric. So, sa siling biktima, Okay. pamilya sa biktima, Oo. kag subog malak sa direct sang tagiyaman sang salakyan, no? Oo. Kaya ang driver nga si Richard Latrado ang detain sa karon, pero ay observe lang ang 18 hours para sinisaya pagkatapos sa direct boy alman siya kasi mo gid man ang standard authority procedure. So, nagtawag na okay na maging siguro sila nga ma-file pa ng kaso generic kay ang tagiya nga si Nathaniel Salinas ang nag-istorya naman mismo sa pamilya sa Pingila. Okay. Nga sa diin na inayak generic ang duha kay Rolly kag Alvin nga maning nagkaramatay 34 anyos kag 20
2 anyos, magutod ini, ang ila Okay. sinikaro nga tiya, ang ginagalaman nila sa bahin sa hospital sa Silay Provincial Hospital, Oo. na sa diin, naksunerek, medyo perte man to ang iasin niya mga pilas. No, ining 56 anyos, no, kay tiya nila nga mo ang nakabakride man, alin sa Triple B, diri sa ilang lugar, Oo. na magutod. Pakadto ko tani sa Purok Malinong sa Barangay Jerusalem, pero sa magamot dira sa Purok Santo Niño sa mga barangay, approaching pa lang ni sa may transloading sang Victorias. Oo. Nasugata na nila ang tracking Rio nga kargado ini sa tubok. Kagamuning ila na bugal. Actually ko nagtawag si Eric ang impact. Oo. Agaw gid sila si Eric sang linya mo. Sus, ang Ay, motor. Agaw gid sa linya ang motor. Okay. Kay Mante, kung imo tanawon, ang pagsugatanay ko, normal na pagsugatanay, abi, Oo. dapat kung masanggit man sila, kung masanggit din man sila to, kung hindi lang sila nga sobragin nga pag-igo, Mm. dapat sila sa may driver side, sa left side na kayo mo na driver. Okay. Pero pinaglapaw pa sila kaya sa piyak sa may passenger side, sa ara na sa right side na malayasan driver dito sa bumper, Oo. dito sila nakabunggo. Okay. Si Mayo na lang ganit sunere kay ang tracking nagapataklan. So hindi masyado gid hindi mula sila nga buwelo ang sinaya nga puwersa, Mm. pero kay ang motor kay nagapadulog sa motor yung buwelo yung puwersa, wala pa kanad mga helmet, Okay. kay bangon sina ate na tabugid nga Sus. na kalamatay ni sila. Mm. Ginakasubo gini sa nga taga Barangay Jerusalem gani kay mismo gani sa ato mga siko ba celebrate wagid ang patay, no, alak Sus. na hindi jatak na sang hapon, hindi kita nga hapon natabo ang amo nga insidente. Pero naman nga sunod sa kay Police Master Sergeant Police Master Sergeant Master Emilia nga mo ang traffic investigator. Oo. Nati on the record naman aksyonerik tanan, ara naman ang ila sinang investigation report. Mm. Ang mga sketch kay mga picture nga ati preparado ko lang man yan to yung pamilya bill baba file na kaso. Oo. Pero sunod sa kay Police Officer Master Emilia nga may ara naman initially nga settlement kag nagatag naman gani ang tagiya sa tracking sang unang abulig sa sining pamilya. Samtang ang duha karon ka mga bantay ara sa isa ka punerarya kag ara man sa ospital Mm. ang ining tiya nga backride man sa sining single motorcycle isa ni ka Kawasaki Badya. Okay. Ang single motorcycle nga sa din na damage man na sunerek Sus. sa sining nagkalatabo. Now sa dugang naton nga balita sa siyudad sang Sagay, Oo. actually may aksidente man kagabi mo mga pasado alas 11 tas na Wow. involving sang Hammer na bilang rescue vehicle plus ang disaster response management office. Oo. Kay nagpadulong sila aksyonere kay ila sinaktaling headquarters sa rin na di sa may tubang bilang sa police headquarters man to bangailan sila. Okay. Ang headquarters sa rescue di may nagtawag sa ila nga gikagat sa gido kuno. Oo. Sa St. James Village, Barangay Old Sagay. So, nag-responder sila dito. Ang ining Hammer nga rescue vehicle kag ginamaniho ini ni Neil Mark Espreguera inipas sa may seguridad residente sa Barangay Poblacion Cross. Kaya upod man ang pito pagit ka mga sunod sa report mga katapo man sang rescue group sa Sagay. Okay, sakay man to si Offer Jan Bulanon, 22 anyos si edad sa Barangay Tabao. Oo. Si Jan Angelo Paz, 18 anyos si edad sa Barangay Bulanon. Si Jinilin Pasaylo, 19 anyos sa Barangay Poy. Christian Silo, 19 anyos sa Barangay Poy. Ini si James Ray Lopez, 18 anyos sa Barangay Bolotabok. Sila ni Nico Mark Fernandez kag Gilbert de los Santos. Muna yung mga sakay tanan nga mga pilasla, walo tanan naksunerik sa mga
katapos yung rescue. Mm. So, sa report nga dala bisan driver. Ang tatlo naman sakay dire ang maglibing partner kuno nga si John Bert Tagalog, 17 anyos, tagini si Angelica Ramos, 20 anyos, ang iya siningamay nga si Jimmy Ramos sakay man 51 anyos, taga Sintim Village sa siyudad sang Sagay. Mm. So ang report nga ini action Eric nagbaliskad gid tungod na dulaan bala action Eric sang control tungod sa kadasig duro sa mudalagan siyempre rescue ina. Oo. Dalon sa ospital ini ang nakadtan sigido. Sus. So nawad ang si control pagkatapos naglapaw sa gata na bunggo sa poste. Mm. And then nabubuhan niya patong isa ka tricycle nga nag-apartment doon na damage man. Oo. So actually total wreck ini ang rescue mobile vehicle nga Hammer. Pero sa maayo man nga sila trabaho nga palat kasi ang mga sakay sini gindalaman mo sa ospital pero sunod sa report nga outpatient sila. Mm. Under observation lang ang iban pero may mga araman nga tinerbagid sa ospital pero sa kulihin na okay mamatiyag nila kaya na nangin outpatient man sila sunod pa sa kay Police Chief Master Sergeant Leandro Juarez ang traffic investigator sang Sagay City PNP Action Erika. So parte na mo yung mga dragko nga mga balita no diri sa may siyudad sang Cadiz sa siyudad sa Sagay sa aton man sinerik na pagpakigangot to sa police station sa siyudad sang Sagay. Kay na sunod sa kay Police Lieutenant Abondio Diaz nga mo ang Deputy Chief of Police nga una sila niya sila makabalo kung ma-file na mo ng kaso. Tapos kabala sa mga suspect of generic na nag-ambush sa mag-asawa. Mag-asawa di San Prado dito sa may Barangay Bulanon sa tungkol 17 kaya sa karon wala pa ini mapasaka ang kaso sa korte action erecta. Okay. So parte man madulong naton nga report direkta diri sa may Norte Cabaycan probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ito si Aksyon Roger Gutin ng report sa Bacolod. Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Roger Gutin. Tabuto ang duha ka mga aksidente sa Cadiz kag sa Sagay. Di pero sakit ko ito kay Nayang sa Cadiz kid kay duwag ito ka mag-utol na patay mo. Patay nga bungguha mo yung Rio nga may karga tubo. Nga sakyan mo yan, motor lang. Baw. Ano sa mga nagamotor gani, halong-halong ka mo, baw. Dua lang rida nyo, yung kintro nyo, apat, may kamumimo. A report na Aksyon Roger Gotib, bago lagi, yun na batiyag, ginadulong sa kalungan sa live.
CIS Ag Chapter nagapamatigin sila haling ang panamyaw kay Police retired Colonel Placido Hintoleyo and family, no? Tabi ato dara si Juan Miguel Digomon, tabi lang si Maribel Cagnonoy Dilaluna, Reynaldo Poderoso, sakay May Palma, tabi lang kasi Manuayda sa Isabela, sakay Baryoga Ray mayang gabi, sakay Yossi Marquez, Reagan Mansya dira sa may Progreso Takuling, Ibonibot Sir sa Germany mayang gabi gid Joji Miranda nagapaurok-urok gid, Jinky Jalagdon, Alex Montesa, Hector Batiduan, duty upod ang partner ko nga security guard Leong. Okay, halo ka muna. Kay Herlin Lori Kuswan, may gabigid sa kay Ninet Libuon Alcon, Terry Simpronyong, Don Di Blanca, kay Fevy Habagat, kay Narisa Ruiz Ilare, kay Sir Edwin Pineda, may gabi, Selvet Yap, may gabi, May Palma, kay Kuya Ed Lumugdang, kay Ati Karen Tahanglangit, may gabigid, sa mga kuyas mga artista, sa Bacolod Eagles Club, may gabigid, kag stay home, stay safe, Okay? Cory Bidaha dara sa Kuwait, Divino Miliasa Jr., Serapin Katubig may gabi, watching for Escalante. Wow, layo pa ba? Juan Miguel Digomon, friend ni Kuya Jerwin ang nakamotor. Okay. Noted ito kay na Kuya Ed Lumugdang. Martin Aniling may gabi gid, Elsa Haba, kay Winnie Cepeda Sumanting, Inting MPD Piloriana, Jomar Balesteros Ong, Jocelyn Dispojo, gapamati pesla, Jobelin Nicor, Arnel Gatanela, dara sa Delicioso Ilog, Jerry Azero Jr., Vanessa Mayo sa Minnesota may gabigid, Arnel Gatanila, Rex Songano Tabuada, Rosalina Arellano Ispadero, Rapi Libuon, sakay Kuya Bronox X Bambino Jr. Ay, puwerte. Lorna Diligencia, Toto Hautia Ulaira, Mrs. Fred Nenya, sakay Simon Lawrence Villarias, Lorna Diligencia, Inday Siska sa Iloilo, araman na, Joliet Charlie Delta frontliner, pa-check attendance mansawa. Ay, puwerte. Nono Miravalles, may gabi, Nono Miravalles. Kapaurok-urok, isa pa Mateo. Ginatamyaw ito ng happy birthday sa kay Ernst Noas Costoya, brother-in-law ko na, husband sang manghod ko ni Diana Ann Dinyol. Ayos! Si Diana Jonela Martinez. Ay, puwerte. Bundal Othel may gabi, Kaporok-urok si Bundal Othel, Check tanay si Aksyon Percival Milamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please kami. Mayong gabi, Aksyon Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Sa gihapon Aksyon Eric, no? Ang syudad sa nga La Carlota na malinong kag mataway ang aton nga po tawag dire ang peace and order kag mga blatter entry suro mataway. Kag sa gihapon Aksyon Eric, no? Ang atong naglinabanay dire sa siyudad sa La Carlota, so pasaka na ang kaso sa suspect naglabo sa isa ka biktima na gikilala sa kay Alberto Lacsinto, Archie, kag ini siya pumuluyo sa barangay San Miguel, La Carlota. Kag ang ining suspetsado
ginkilala sa kay Arnel Takuyo Mugar, pumuluyo man sa inambit nga lugar diri sa syudad sa La Carlota sa Barangay San Miguel. So naging patagayon man gipasaka na ang kaso batok sa pagpatay ni Arnel sa isa ka biktima. Pinaagi iya aksyonar Eric sa paglabo sa biktima. So ini karon ang kaso ang suspitsado ara karon pa nahunong sa custodial facilities sang La Carlota kag nagaulat sang commitment order led sa korte kag liton ini kadto sa BGNP action Eric. So sa gyapon ng atong PCRP-NCO sa syudad sang La Carlota nagapadayon sa gyapon sa pag-remind sa aton nga pumuluyo kag paagi sa health protocol, social distancing kag suksok sang face mask kag siyempre ang stay at home gyapon action Eric sa mga tigulang nga hindi anay magsagi ka guwa ka malagaw-lagaw bisan diin kay ini nga COVID-19 action Eric duging sa gihapon kag wala pa na dula no kag sa gihapon ang aton nga mga kapulisan nagapadayon sa pag paanumdom sa aton nga mga pumuluyo diri sa 14 ka mga barangay nasakpan sa syudad sang La Carlota nga sa diin aware sa gihapon action Eric. So ang aton nga PCR nagahatag man sang mga flyers kag labi na gid dinhi sang Republic Act 9165. So amo gid ni ginapanomdom sang aton kapulisan nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe nga maguntat ang naga-engage sa ginadilian nga droga action na Eric. Kay ini siya wala sang maayo nga dangatan sang nagagamit sini kag nagaduso sang illegal nga droga kay madamo sang mga kabataan kag mga tawo nga mahalitan sini. So ginapahibalo kag ginapangabay sang atong kapulisan nga untat na sa paghimo sang buhat nga illegal nga pagbligya sang droga o kung mga shabuda action na Eric kay mayo lang kung mapriso ka kung hindi ka majakpatan sang aton nga mga kauturan man nga nagahingabot basi kung duwa man lang ang madangatan sini hospital o kung sementeryo. So ginapaabot nga samtang temprano pa magro-laylo na aksyon na Eric ang aton nga mga kauturan nga naga-engage sa illegal nga droga. So amo na ang mga panumdom kag pagpaybalo sa aton nga mga kapulisan diri sa syudad sang La Carlota. Amo ini ang aton nga mga balita ka nakuha kag information gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka aksyon Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat gid Action Percival Villamor sa imo sining report. May gabi dira kay Rosemary Yanson Hongko and family sa area sang Takuling naga-monitor gid sila. Salamat gid kay Rosemary Yanson Hongko and family dira sa Barangay Takuling. Happy listening kag man dira kapag paurok-urok pamati. Si Richie Castillo dira ka pamati man sa aton may gabi kay Jigs Brillasda. Happy listening nanda kay Jigs Brillas. Gahimo subong sang Chester Siopaw namit na sa San Dionisio, Barangay Granada. Ay, puerti nga ability pa urok-urok isa pamati sa aksyon night patrol program hindi man kompleto ang gabi kung hindi siya makapaurok-urok pamati. Ay, puerti. Sige. Balik kita, pagbalik natin report na action dyan. Makatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang inyo na
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Madasin pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumapalagad sa Action Night Patrol program ang gabi dira sa kay Inting MPD Piloriana. Grabe ulan di sir sa Sipalay. Atuod ka? At kung kita ulan sa Sipalay, pumaluminada mayong gabi kita. Kamay lang pagparokoro ka. Balikan ko si Action John Diaz sa yasining report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. Action John, please come back. Aksyon Eric, walo tanan ti mga persona adakpan sa police station number 6. Sila bypass operation naging kasa sinigidamang gabi dras area mismo sa Circle Street, Block 1, Lot 2, City Heights Subdivision, Barangay Tacoling, Surad, sang Bacolod. Actually, in terms of illegal drugs, duwalang kinitila nga nadakpan Aksyon Eric. Galing kay tis naging kasa nilang bypass operation, may anom ka mga persona nga nag-engage sa legal nga pagpanahor kaging dakop na mismo sa aton nga mga kapulisan. Ang nadakpan bangod sa legal nga droga mo rin si Jory Biton, 34 anyos, ang Barangay Tacoling, Surad, San Bacolod, sa street level individual. Kag mayroon na intelligence report nga gito parawan kapulisan may angot akong batok sa iya. Ang isa pagdidakpan mo rin si Remark Agsam, 29 anyos, ang Barangay Tangob, Surad, San Bacolod, Aksyon Eric. Na-recover din sa bypass operation ang napulo ka mga plastic sachet sa illegal nga droga nga ginabarbanta na kabugat sa 1.5 gram
kag may estimated market value nga nagdataman sa 10,200 pesos. May na-recover man 500 pesos nga bypass money, isa ka improvised tutor, isa ka disposable lighter, isa ka diri ka kahita, isa ka stripe pouch action reka gikan sa posisyon to control sa siring nga mga nagkaladakpan. Samtang in terms sa manaksyoneric sa illegal nga parahor, gampang pusoy sa nagtandak ng bypass operation, anom gid mga persona sa mo mismo nga balay. Ini man ang kaladakpan mo Sande Roland Rojo, 35 anyos, Sampuro Cruzal, Barangay 35, Jovel Cartagena, 32 ang edad, Sampuro Cruzal, Barangay Tacolinga, Jobert Manning, 31 anyos, ang Barangay Castellano, Banuas ng Calatrava, Rostom Porges, 33 ang edad, Sampurok Sarisa, Barangay 27, Ronald Palma, 19 anyos, Sampurok Masagana, Barangay Tacolinga, kag Antonio Academia, legal ang edad, sa Barangay Felisa, Surad Mansang Bacolod, Agripit, ginigali kay may isa nga naulihi, amay si Junray Aligura, 26 anyos, Sampurok Masagana, Barangay Tacoling, Surad Sanga, Bacolod. Na-recover din 300 pesos o 310 pesos nga bet money sa nakalain nga denominasyon kag isa ka baraha action. Sa nagtuan nga nagampang sang pusoy sa sulod mismo sa balay kung sa rigin kandak ang bypass operation. Balik tagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Salamat dyan mga kapitala kay Maninoy, maing ka kay Maninay, Chari Salvacion, ga pa urok-urok ka pamati. Kag kay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano na Action Night Patrol program kita magatakop temporaryo. Kita magabalik sa Lunes or buwas Sabado. Same time, same station. Ato siling patrol la unit reporter sa action nga palagi ko gabi sa kay Action Percival Villamor, Action Roger Gutib, of course Action John Diaz, Action ninyo bugina nga ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center Action on Defense Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Turugbanwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elroy Dutilius. Transmitter Control Tower Barangay Talong Silat sa Pago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñaran, back to back sa aton siling kapiloto. Ang ato na nga security guard on duty, nalipat ko sa ngalan niya sa mong bago na day. Saan sa station manager, Action na Magbanwa Production, Chief News Director, Action Rex Cantong. Ang yulagad ang kurman, Action Night Patrol Program, Lunes, Tubdob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling. Adios, amigos. Hasta la vista, yung magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Boom, papaya.